Maagyari naman ang papabalo ng munya pang pag-good vibes sa inyo sining nga weekend. Nagapangita ka mo sang lalagawan nga hindi mainit. Mabugnaw ang dapyas ang hangin. May adventure kag syempre, may kan-anay. May natultulan kami nga lapit lang kadtuan. Mabugnaw kag madamo sang kakahuyan. Malapit lang kay mga 30 to 40 minutes ka drive. Pwede makasakay sa cable car o kung tramline. Kag may maramit na mga pagkaon kag fresh fruit shakes nga pangpabugnaw. Inabuas ang aton lagawan sa tripping dinuming at 10 a.m. Kag sa Baganihan naman, isa ka college professor nagpangita sa pamaagi agud makabulig sa tricycle driver. Nagtipon siya sa pondo para mabaklan sang e-bike ang isa ka senior citizen ka driver nga nagaysahanon na lang sa kabuhi. Ang ila istorya sa Baganihan sa Sunday.